Sa number 7, Congressman Albi ginalantaw ang posible partnership sa tunga sa mga modernized jeepney operators kag mga bangko. Isa sa mga ginaluso nga tikang ni Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez agud masolusyonan ang posible nga pagkatula sa masobra 300 ka mga modernized jeepney sa syudad amo ang pagpasad sang partnership sa tunga sa mga operators kag sang mga financing banks. Ginsiling ni Benitez nga nagapakig-angot ng iya talatapan sa mga bangko agud matalakay ang posibilidad nga hindi na maglabay sa loan ang mga operators. Sa ini nga tikang hindi na magbayad sang monthly amortization ang mga operators apang ang tanan nga ginansya ang tungaon sang bangko kag sang mga kooperatiba. Dugang pa ni Benitez, ginatun-an na sa mga bangko ang among tikang. Ginkasugtan sang LTFRB kag sa mga bangko nga ipaiway anay ang pagbutong sa masobre sa 300 ka modernized jeepney bangod sa kapaslawan sini nga magbayad sa monthly amortization. Samtang ginapangitaan pa ini sang solusyon. Magahatag man sang 20,000 pesos kada units ang LTFRB sa mga modernized jeepney operators sa sunod sang 3 ka bulan agud makabulig sa ila ginapangatubang nga balayran. Nagsaad man ang LTFRB nga ila i-renew ang mga provisional authorities ng kapin 600 ka mga traditional jeepney sa syudad agud hindi kulangon ang nagabiyahe sa dalan. Hinali nga mabutong gidman ang mga modernized jeepney. Talk to them and ask the possibility kung pwede nga ma-partnership na lang sila instead nga straight loan. No? So in that case, instead nga monthly bayad sila, depende kung taas kita nila, may share sila ba, kung wala ganito, wala. So amo na nga ako nga. Next winner, 337.